adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Action Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon Artay Hupon, Action Radio. subong nga daw ang balantayan ta nga balita amo ini. May gintalana kag schedule nga committee hearing dito sa bahin sang House of Representative angot ini sa issue sang sugar importation. Remember nga amo ni siyang gintunaan kung nga nag-resign to ang undersecretary sang Department of Agriculture ngati ko madumduman nyo no less than the president ang ginaligar nga nangin victim nga gingamit kang naghimo lang nga desisyon ining DA undersecretary without knowing kung ano ang kung wala iya koordinasyon abi ang ginhimo nga pagperma sang sugar importation. Ti kundi nangin kontrobersyal ni kay amo ni ganing reason kung nga nag-resign to no ang undersecretary nga mismo nagperma no sang sugar importation nga plano. Ti subong adlaw ho magapatigayon ni sila natalana nga magapatigayon sang isa kapag convene kag investigation in aid of legislation ang mga member sang House of Representatives. Action Radio. Kundi sa wheat market subong ang presyo sang kada kilo sang kalamay nagalabot na kuno 100 pesos per kilo mo portik mahal. Amo na gani apektado bisan ang mga negosyante nga nagagamit sang kalamay sa ila pagluto. Amo ning reason kung nga kadamo gid sang nagpudag-pudag after sa tunagwa ang desisyon no sang DA undersecretary. Siling ko kabay patani nga ining kundi nag-resign to si DA undersecretary Lucadio Sebastian. Amo ni siya nagperma sang resolution in behalf ni President Bongbong Marcos. Na ang balita mo ni. Mayara naman niya sang statement si President Marcos nga most likely siling niya by October guro mapilitan kita gyapon mag-import sang kalamay pero hindi na 300,000 metric tons. Mga 100,000 na lang ka metric tons. Action Radio. Kung ano ining opisyo man, hindi ayhan nga ang gwa sini may pila dira ka mga opisyales nga kaupod sang presidente dira sa Malacañang nga subong daw na naghatag sang advice kay President BBM or may ara dira sang pila ka mga puwersa nga naga-influensya sa mga desisyon sa aton si Pangulo kay siya man ang tiglikom sa Department of Agriculture mo. Action Radio. Kay siling diri ni President Marcos by October gina-expect kati mabalang-balang gini ang sitwasyon sa Pilipinas in terms sang supply sang kalamay. Amo man ni kaning reason di sa aton nagligan kay ginapanawagan sa local officials di nga kun pwede timpranuhon pa mabalik ang galing nga kinanglanon para sa timprano pa nga pagproduce ng kalamay pero kabay pa ha, ari number 1 nga bantayan naton because today aning hearing kabay pa kung tani nga mangin avenue ini agud mao sisa gid ano bala ang mga rason sining tanan nga mga ginhimo sadto ni si Sebastian nga nagmato-mato siya kabay pa mapagwa ina karon sa committee hearing kag hindi iya mahinabunan ang main issue diri kung nga amo to siya ang nangin resulta sa ilas ning desisyon. Action Radio. Ako yan nagapati ko personally nga ining si San Sebastian or si Sebastian si Lucadio ni nga nag-resign nga day undersecretary siling ko basi balakon mismo ang arat dira mga opisyales sang
nga nagapulong ko dira mga board members no sa bahin sang SRA siling ko ba sila manidi ang nagalakakutaw no kun nga ang mga nagplano sini kun nga muning natabo iya sa sugar situation sa Pilipinas kag decision making on importation of sugar. Aksyon! Radio! Di na mga palamangkutanon na doon nga kabay pa karon man sindihan tani sa gabi ini sigurado linupok kining balita kung ano mangin outcomes ang ila sining pati gayunon nga hearing. Damo na subong mga reactions. Bisan diri sa Negros nga naguluwa party sa sugar importation. Hindi ayan nga husto man ni ang ngambal to ni Lucadio Sebastian nga may ginarantaw ginman nga kakulang sa supply sang kalamay sa Pilipinas that is why need naton nga mag-import. Aksyon! Radio! Ito isubong ho sila sa presidente niya galing hindi to 300,000 metric tons 100 lang. Oy daw talalupang doon ini kay siling sa presidente siling niya by October ang gwa sini makulang gid mo mabalang-balang ang aton sini merkado makulang gid ang supply sang kalamay ti dapat gid siguro mga 100,000 maka-import gid tas na. Aksyon! Abi ko ni need na mag-import because importation nga issue halin sa una may ara gina nagatabid nga issue sang korupsyon no ti nga ang halin sa pagdula sa tong ginapermahan nila nga sahi sang resolution for the importation purposes, ang ending gali isang sugilanon ma-import man gyapon by October. Nanoy naman lantawon tanay karon na kung anong matabo because today ang hearing dira sa House of Representatives. Aksyon! Radio! May nagutik pa gani sa akon siling niya may ara pa gani na nga daw kuno tagay SRA mismo ang nag-ayo nga pwede mapakuan mo pwede kuno nga magpatawag sang ginatawa sang hearing. Uy, siling ko basi may bumbahon na siya kung nano nga sistema. Ay, problema si Bastian siya yung malukdo sinitanan. Aksyon! Radio! Ang iban gani nga board members nga dapat siling ko kay si Bastian maning nangupod nila da kay nag-resign na siya. Siling ko ni dapat guro mga membro da sing SRA re-resign man ni sila mo sa pwesto. Galing subong do partido kapito ko ang iban nga opisyal daaw. Aksyon! Ibantayan tani karon na most likely in the afternoon kay may magwa gini no nga mga update ang mga initial nga nakita nila nga mga problema da on the sugar importation issue kag sining kontrobersyal nga resolution nga gintunaan sa pag-resign sining undersecretary nga si Lucadio Sebastian. Ay kung ang isyu kalamay, kung dali mabusisian ni kang may banuan, kabay pa ha, in aid of legislation, mabalaan tagi kunano gid ang reason sini, mayara gina makalamayan da pro. Aksyon! Radio! Alas 6:46. Babalik kita, pagkaligali lamang sini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming medical doctor na ang vitamin D3 supplementation ay nakakatulong. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi,
Ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasuni bla. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Solusyon ang congressman sang 2nd District dito sa Albay, si Congressman Joey Salceda. Ang ginfile niya nga House Bill number 3423. Ang tuyo siling ni Salceda is to protect the motorist. Batok iya sa tuman katag-as ang ginapatuman nga penalty on traffic violations. Siling diri ni Salceda, ang ginaproponer ko na nga dapat sa mga lugar bala, no, nga dira nagatrabaho, especially ang luyag nga matabo, nga ang offense nga mag-commit sang isa ka violators on traffic, nga isa ka driver, dapat hindi mag-exceed sa daily minimum wage sa sina nga area. Tigaling kay siling ko, tanawan niyo bala subong ang mga violation ginapatuman, ang jaw nga ni, ang iyasang DOTR nga Joint Administrative Order, ang mga violation tag 5,000, tag pila na kun nali madakpan kadra may diferensya ang imo sa lakyan ginamaniho, may problema ang driver, o kadalagko na sang penalties mo. Action Radio. Isiling ni Salceda, ang isa pa ginaproblemahan subong, kundi dito ya sa Luzon, Manila area, may mga no contact apprehension policy na nga ginapatuman ang mga LGU. In fact, di sa Bacolod, ginatunan man na subong, nga daw may ara gani ga propose kay Mayor Albimo, nga sa ulihi sila ang mauyat sa traffic management, maput up o maset up sining no contact policy enforcement sang kasuguan.
ang ginaproblema diri sa mga drivers, kundi kung magsiling ka nga no contact policy, ang driver bisa naka-violate ka, why kang ginapalabagan sa traffic enforcers, why siya dakop sa imo, nga kuwaon ang imo driver's license. Tingi ba nag-pop up ni ang kang nabalaan nila, may violation sila kuha na, ulihin na bla. Damo gambal siya dapat to ni siya bugas pa to namon, dapat ni siya budget pa to namon. Galing kaya mo na natabuho, gulpiada lang, mabalaan mo lang, may violation ka. Aksyon! Radio! Kaya ang question di, bala ini, pagapaboran, no, sa mga uling nga mag-consultation or committee conference, madiscuss bala ini, pero ang pamangkot kus publiko, pabor bala ka mo nga may adjustment kinman, kag may aras ang ginatawag nga ipatuman nga cap on penalties, meaning dapat sa kada region amulan niho masarangan sa taong sa penalties. Kay damo gid man niya sa tutuod lang, bisan ano ko dagko violation, duro gid tao di sa aton mga driver nga why hadlok mo, why nadlukan nga madakpan ko kay isa because of the traffic violation, kay iban di magani kangop gid sa mga traffic rules. Aksyon! Radio! Ayaw na lang nga balon nga nakamaniyo sa salakyan, pati why ang iban di makaintindi sa mga traffic regulation. Kung madakpan ka dito na magkalot-kalot bagol niya, kay mahambal nga ay sus kadako gali isang ipatuman no nga penalties. Kag isa sa mga option actually sige na propose nga ni Salcida nga kung way ka inugbayad, pwede ka community service, pwede mo yang obrahan lang na sa LGU. Way kung nagbayad sir, pwede lang community service. Uy, Bertino, galing ka tikon mag-community service ka kung PUJ ka kung kundi ang sina ang timpo mo sto ka lang to magtrabaho bla, magserbisyo kas komunidad da. O ti ano ka makapangita sang imo palangabuyan na be? Aksyon! Radio! Dila tangon tani in the coming days hopefully ining mga hearings no nanong reaksyon diri sa mga nagkalain-lain nga mga grupo sang transport. Paboran bala ini, kung ako maglantaw ni damo ni driver, magapabor ko maglubo ang violation mo, ang penalties mo. Aksyon! Pero makapaayo ayan ini, karamo-ramo lang sumong mga aksidentes dalanon, nga nagaluntad. O, aber, taon tani yung mga hearing sa uli, kag kung anong padulungan sini, alas 6:50 isa-isa. Aksyon! Radio! Babalik kita, pagaligad lamang sini. Mga trabaho kasi... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw.
Lunes tubtob Sabado o kung kabilugan nga 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy. Why na ta tiyempo pakarunan tani, idugangan tani karon sa Aksyon Hotline program mga kaaksyon. Aksyon Radio. Impunto alas 7 sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga. Kung naman Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Extension.